Sa number 5, 111 ka metric tons sang hazardous medical waste gikan sa mga ospital nga ginapadalagan sa probinsya ang tigayon nga nakolekta. Inisuro kay Provincial Administrator Rayfrondo Diaz nga nagsilingman nga tigayon na ini na transport sa isa ka DENR accredited facility humalin June 1 o kung June tubtub August 1, 2026. Base sa report sang Team Pollution Control Officers sang Administrator's Office, ang gin-dispose nga hazardous medical waste materials ang masobra na sa 3 ka dekada kagikan sa mga septic vaults kag waste storage sa mga provincial government-run hospitals sa Himamaylan, Kabankalan, La Carlota kag Isabela. Ginapa siguro ang proper disposal. Damlag pa, may initial clean-up na nga ginpatuman sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, Cadiz District Hospital kag Valladolid District Hospital.